Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo kagyari naton yung mga top stories of the day. Today's December 5, 2025, Biyernes nga adlaw. Bagyo Wilma, ginapaabot ka malabay sa Negros Domingo sang aga. La Castellana kag Canlaon City, ginapandaman batok sa flash flood samtang nagapalapit na ang bagyo. 46 anyos ka babae patay sa mabungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa dalan. 3 pilason sa karambola sa mga salakyan sa Baguio City. Kaag sa Digicast Weekend, istorya sa pagbangon sa nahalitan sa bagyo sa tripping ni Romeng kag feeding program para sa mga malnourished children sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, biyahe sa mga sakayan sa dagat ang sakaron kanselado na. Kanselado ang tanan ng mga biyahe sa sakayan pandagat sa Bacolod kag Northern Negros matapos mapaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang Northern kag Central Negros. Kagabi, pasado launa, ukon kainas ang kaagahon pasado launa, nagkansela sa operation ang mga scheduled trips sa mga pantalan sa San Carlos, Escalante, Sagay kag Cadiz suno sa kay Philippine Coast Guard Northern Negros Commander Arcel Anakan. Sunod pa kay Anakan, base sa las 5 sang aga naman ng weather bulletin, ginakip naman sa tropical cyclone wind signal ang Bacolod kag Ibi Magalona. Rason nga gideklarar ang total suspension sang mga biyahe. Padayon karon ang pag-account sa Philippine Coast Guard Northern Negros kung pila ka mga pasahero sa mga pier ang na-stranded bangod sang trip suspension. Sa number 9, amat-abat na sa karon nagabalik sa normal ang sitwasyon sa Canlaon City sa Negros Oriental matapos mag-igo ang bagyong Matino. Pero sunod sa gobernador sa probinsya, maisahan pa katuig antes makabangon ang syudad. Ginsiling ni Negros Oriental Governor Chaco Sagarbarria nga galingon gid padala sang probinsya ang mga heavy equipment sini sa Canlaon City kasunod sa pag-igo sang Bagyo Tino. Kinabulubanta 5 ka milyon ka pesos ang balor sa kahalitan sa agrikultura sa syudad dala sa flash flood. Ang Canlaon nagasupply sa mga high-value crops hindi lamang sa Negros Oriental, kundi pati sa Negros Occidental. Suno kay Sagarbarria, magahingyo sila sa bulig sa Department of Agriculture para makatanom liwat kag makatibawas ang mga mangunguma. 20 ang nautas nga kabuhi sa Canlaon City sa maglaslas ang Bagyo Tino. Yara sa Bacolod City sang Huwebes si Sagarbarria para sa Regional Development Council kung saan siya ang regional na chairperson. It's progressing and coming back to what it used to be. Pero I expect a year of full before we can get full recovery kasi Canlaon is a agricultural area for high value crops, which is actually also supplying Bacolod and Occidental, especially sa mga high value. So parang a year, we're asking support sa Department of Agriculture so that they can re-assist, so the planters can replant their crops for para mabalik yung livelihood nila. Sa number 8, 3 ka mga persona ang pilason matapos magkarambola ang 3 ka mga salakyan sa Baguio City sa Negros Occidental. Nagbinungguan ay ang 3 ka mga salakyan sa National Highway sa Purok Proper South, Barangay Talok sa Baguio City kagabi nga nagresulta sa pagkasamad sang 3 ka mga persona. Ang involbado nga mga salakyan sa insidente among Toyota Vios, Suzuki Carry kag Mitsubishi Fighter Truck Ref Van. Base sa investigasyon sang PNP, padulong sur ang multicab nga ginamaneho sang 29 anyos ka driver. Yara ini sa inner lane bangod tuyo kun tani sini nga magliko pawala. Apang nabungguan sa nagasunod nga auto ang pangulihi nga bahin sang multicab, rason nga nag-swerve ang multicab sa piyak nga lane kag naigo naman ang canter nga padulong sa Bacolod City. Ang auto ginamaneho sang 65 anyos nga lalaki kag may pasahero ini nga isa ka babae nga 68 anyos. Samtang ang canter ginamaneho sang 32 anyos naman nga lalaki. Matapos ang bungguan ay nadulaan sang kontrol ang driver sa auto, rason nga natumba ini. Nakaangkon sa mga pilas ang driver kag pasahero sang auto, pati na ang driver sang multicab.
Gindala ang mga pirason sa Bago City Hospital samtang voluntaryo naman nga nagsungka ang driver sang canter sa traffic investigator. Sa number 7, tatlo ka mga elected officials ug isa ka public school teacher ang gipasakaan sang kaso sang PDEA sa ombudsman angot sa illegal nga droga. Nagpadulong nga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency Negros Island Region sa Office of the Ombudsman for the Visayas sa Cebu kahapon agud ipasaka ang kaso batok sa tatlo ka local elected officials kag isa ka public school teacher. Ang tatlo ka mga opisyales sang gobyerno kag ang maestro ang nadakpan sa separadong anti-drug operation sa Negros Island Region sining nga tuig. Sunod sa PDEA ang mga ebidensya sa buy-bust operations kag sa follow-up investigation ang ilagin basihan sa pagpasaka sang kaso batok sa mga government workers. Isa ini katikang sunod sa PDEA agud may ara sang accountability sa public service kag pagpakita nga wala sang public servant nga mas labaw sang salayi. Gipahayag sa PDEA nga ang pagpasaka sang kaso isa man kapag paandam sa tanan nga mga personnel sa gobyerno nga ang pakigbahin sa illegal nga droga ang wala ginatolerar. Sa number 6, isa ka 46 anyos ka babae ang patay matapos mabungguan sa motorsiklo samtang nagatabok sa dalan. Dead on the spot ang isa ka pedestrian matapos mabungguan sa motorsiklo sa Lacson Street, Banga, Santo Rosario, Barangay Mandalagan sa Bacolod City, pasado alas 5 kainas ang kaagahon. Ginkilala ang biktima kay alias Claire, 46 anyos, ang barangay Bata. Nakaangkon siya sang pila sa ulo. Pilaso naman ang driver sa motorsiklo nga si alias John, 24 anyos, kag ang iya backrider nga si alias Miko. Gindala sila sa Corazon Luxid Montelibano Memorial Regional Hospital. Nagwa sa traffic investigation nga nagatabok sa dalan ang pedestrian sa mabungguan sa motor nga nagapadulong norte sang dalan Lacson. Bangod sang impact, nagtabog ang pedestrian kag ang duha nga nagaangkasanay sa motorsiklo. Sa number 5, public hearing angot sa Negros Occidental Bulk Water Project ang ginpatigayon na. Sa covered court sang Barangay Gimbalaon sa Silay City, ginpatigayon sa tong December 3 ang public hearing nga gintabungan sa masobra sa isa kagatus ka mga participants nga nagalakip sa mga mangunguma, mga pumuluyo, environmental advocates, local leaders kag iban pa. Sandig sa post sang Negros Occidental LGU. Mismo ang Committee on Environment and Natural Resources kag Committee on Utilities sang Silay City Council ay nag-convene sang public hearing kung sa diin ginpatigayon ang presentation kag ginhaboy ang mga pamangkot. Pila sa mga gintalakay amo ang water security, watershed rehabilitation, environmental concerns kag long-term sustainability sang supply sang tubig sa Silay. Sunod sa probinsya, may patigayunon nga ocular inspection sa intake site kag sa Halinan River sa Gimbalaon. Sunod kay Councilor Mike Maravilla nga chairperson sang Committee on Utilities, may duha pa gid ka mga public hearing nga patigayunon. Pero sa unang nga public hearing, ang sentimento sa mga nagtambong negatibo para sa bulk water project. Wala labot diri, may mga position paper nga gin-submit ang pila ka mga farmer groups nga nagapakita sang ila panindugan kontra sa bulk water project. Sa post sa probinsya, ginpatpat nila ang sabat sa mga pamangkot sa mga public hearing. Pero sunod sa kay Maravilla, ayan na sabat man pero isa sa latawon kun bala tigayon nila na kumbinsi ang mga natungdan. Damo pa nga public hearings. Kaya also, we don't want to shortcut the process. Gusto mo naman niya to follow the process. Pag mo ko atagid ang true sentiments ng tao, answering is different from convincing. Even though nga may concerns ang mga residents, even though nasabat nila, doesn't mean yan ang pahuo nila ang tao. Kitilain man niya nga ginsabat mo siya convincingly, na sway mo ang iyang perception, kag nagsabat mo siya nga wala man napabilib ang tao. Sa number 4, President Ferdinand Marcos Jr. wala makadayon sa Bacolod City subong nga adlaw bangod sang bagyo pero paglunsar sang Oplan kontra baha nagpadayon sa gihapon.
Subong nga adlaw dapat kuntani maabot si President Ferdinand Marcos Jr. para sa paglunsar sang Oplan kontra baha nga programa ug aling bangod sang hana nga pagsulod sang Bagyo Wilma sa Visayas. Wala siya madayon pero nagpadayon sa gihapon ang programa kay ina sang aga sa may Mambulo Creek malapit sa reclamation area sang Bacolod City. Halin sa mga river warriors sa idalom sang tupad sang Dole, nagbulig sa pagtinlo sang creek. May ginpadalaman ang DPWH nga amphibious excavator nga mo makapadasig sa pagpanghawan sa Mambulo Creek nga napuno na sa basura. Makita sa creek ang nagkalain-lain nga mga plastic nga basura nga nagabara kag mano-mano ini nga ginpangkuha. Ang excavator naman ang nagkuha sa mga lunang kag mga bato nga nagbara na sa creek. Suno kay Congressman Albi Benitez, ruyag kuntani masaksihan sa presidente ang ginhugpo nga puwersa sa gobyerno kaupod ang pribado nga sektor para malubad ang problema sa baha. Para naman kay Mayor Greg Gasataya, kinahanglan ang pagbuligay sa tanan para malubad ang problema. Ang basura ang isa lamang sa madamo nga rason sa paglala sang baha sa Bacolod. We are involving ang public sector, ang private ug ang public sector to solve the flood problem. No, this is a unique activity nga ginahimo naton nga gina-engage ta ang pumuluyo kag ang mga civil societies, experts, academe for helping us out find ano ang tuntuod nga solusyon para sa atong baha. Ganyan na isa sa garbage share. So, ang garbage share, ito panabay ko sila nga dapat utilize natin for the improvement sa implementation sa aton sing layi with regards sa anti-littering. Kaya dako sila nga bagay kung makagasig ang kooperasyon sa aton sing barangay. Hindi naman nasarangan sa sila nga magbantay bilog. Kasi kaswerte ng language ang bulig na sa aton pabarangay. Sa number 3, Canlaon City sa Negros Oriental kag Banwa sa La Castellana sa Negros Occidental ginapaandaman batok sa flash flood karon nga nagapalapit na ang bagyo nga Wilma. Sa ginpatigayon nga inspeksyon sa Department of Public Works and Highways sa tiilan sa Bulkan Canlaon kag mismo sa Canlaon City kag La Castellana, nakita nilang tuman kadalagko nga mga bato nga parehas kadalagko sang SUV nga mga salakyan. Sunod sa kay Engineer Noel Ilaw, ang Director sa Bureau of Equipment sa DPWH Central Office, bangod sang dalagko nga mga bato, nagkalatabunan ang mga alagyan sang tubig gani nagrekta ang tubig sa kasubaan kag sa mga panimalay. Sa paglantaw nila, posible lahar ang nagduso sa mga bato papanaog sa kabukiran. Ang ini nga mga bato sa palibot sa Canlaon ang halin sa sulod sang bulkan, dala sang sunod-sunod sini nga eruption. Bangod sa mga linog, nag-amat-amat nagiho ang mga bato. May mga areas man kuno nga inagyan sang landslide, ganit natumba ang mga puno sang kahoy kag gin-anod papanaog sa kasubaan nga nagtuga sang pagbara. Ginpang-amat-amat na pahigad ang mga bato pero syado ini katrabahoso, ilabi na nga syado kadalagko sang mga bato. Gani, kinahanglan nila magbakal sa mga heavy equipment nga makasarang sa pagkuha kag pag-idog sini. Bangod nga nagamay na ang alagyan sang tubig, balantayan man suno sa iya ang posible nga flash flood kung mangin mabunok ang ulan dala sang bagyo nga Wilma. So yun yung pinaka-main malaking challenge, sir. How to get rid of those boulders. Ang bibigat. Ordinarily, hindi kakayanin ng equipment. So that's one of the reasons most probably we will be buying large equipment para maigilid lang namin. Maigilid lang. Maigilid But lang ano pwedeng gawin, sir, sa kanya? Sa mga boulders? Sa ngayon, lalabas niya embankment protection. So, tinignan lang namin yung yung aftermath at possible na intervention. So dapat paghahandaan talaga yung possible flooding for the bagyo na. Flash flood. Yung talaga dapat paghandaan ng dalawang LGU. Both La Castellana and Canlaon. Sa number 2, pila ka mga lugar sa Negros Occidental nagpatigayon na sang preemptive evacuation sining hapon bilang pagpanghanda sa pagsulod sang bagyo. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ang hinigaran Isabela kag Moises Padilla ang nagpatuman na sang preemptive evacuation. Sa post sa Moises Padilla DRRMO as of 3 p.m., ang tanan nga hulot sang San Isidro Academy ang napuno na.
Damlag pa, ginmando na ni Governor Eugenio C. Lacson na pagpatuman sang preemptive evacuation para malikawan na ang anuman nga kahalitan dala sang bagyo nga Wilma. Suno kay Irene Bel Protenia, ang pamuno sang PDRRMO, sakop sa preemptive evacuation ang mga nagapuyo sa flood-prone kag landslide-prone areas. Pero dala sang trauma sang bagyo Tino, suno sa iya, may mga pumuluyo nga nagmatumato padulong sa evacuation center temprano pa. Handa na ang logistics kag naka-preposition naman ang disaster teams. Padayon ang pag-abiso sa pumuluyo nga mag-ulu-aligmat sa tunga sang malain nga panahon. Those who are flood prone areas, so based ang advice aton sang pag-asa is it doesn't mean hindi ta pag-agyan, hindi ta hindi ta mag-evacuate. So balila as long as nang may kamo history sang flooding, as much as possible no ipulta na nga daan ang mga communities kay during bagyo hindi naman ta kapadali-dali deploy sa aton ng mga rescuers. Those are from high susceptible bala mga areas naton, and then landslide prone areas naton. So amo gyud ang Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw yari ng latest nga weather forecast gikan sa pag-asa nga gin-translate naton sa hiligaynon para mas mahapos insindihon sa aton nga mga viewers. Ang bagyo nga Wilma ang ginapaabot nga magalandfall sa Negros sa Domingo nga adlaw. Halos karon bilog nga isla sang Negros ang napaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1. Halos bilog na nga Negros Island region actually. Bilog nga Negros Island region ng tawon mo ang napaidalom sa tropical cyclone wind signal. May pila na lang gid ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental nga wala pa napaidalom sa wind signal number 1. Ini amo ang Ilog, ang Kawayan, Sipalay kag Hinubaan, pero the rest no from Kabangkalan going north ang napaidalom na sa wind signal number 1. Paano kay nagsignal number 1 kay init man subong nga adlaw? Ang wind signal nagarefer liwat sa kabaskugon sang hangin kag indi sa pag-ulan, no? Kag ginapaidalom ang isa kun ginapaidalom ang isa ka lugar sa wind signal number 1, may pa kita sa ginatawag nga lead time, no? May 36 hours usually nga preparasyon ako na nga lead time nga 36 hours para makapreparar ang aton nga mga kauturan sa pagsulod sa bagyo, para makapangtapas pa sa mga sangasang kahoy, para makapangtuka pa sang dapat nga tukapan, patabunan ang mga buho, no? So may 36 hours nga lead time, hindi nga pagpaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ara na siya, hindi na mo. May 36 hours nga lead time. Ang signal number 1, buot silingon, minimal lang to minor ang impact sang sini nga bagyo, nga dala niya. Pero ang barantayan diri ang hangin nga amihan amo ang magapabaskog naman sa mga balod sa baybayon naton diri sa Visayas. Ginapaabot nga karon sa gabi, ukon buwa sa kagahon magalandfall ining bagyo nga Wilma sa may Eastern Visayas ukon sa Dinagat Island. Tabukon sini ang bilog nga Visayas sumugod sa badung adlaw tubtub sa Domingo. Sa Negros ginapaabot nga ari ang iyangan ang taon mo iyang tabukon. Gina-expect siya tonight malandfall diri, tabukon niya or buwas sa kaagahon matabok siya from Eastern Visayas or Dinagat Island tabuk sa Visayas kag ginapaabot ka diri sa aton sa Negros Domingo sang aga, no? Kahapon ara sa 2 AM ang ilang forecast, but today yara sa 8 AM kag ginagi-mention sa ilang weather update mga Cadiz City no ginalantaw nga mangin alagyan sang sentro sang bagyo. Gina-forecast nga si Wilma magapabilin nga isa ka tropical depression. Mga tropical depression inang pinaka-weakest nga classification sang bagyo. Samtang nagatabok sa Visayas, tropical depression lang sa anay. Kag ini siya pinakahinay nga classification sang bagyo. Pero balantayan ang ulan nga bitbit ni Wilma. Kay man miyara pakita sang shear line sa idalom nga amo nakakolab kumbaga, no? Nagapabaskog pagid sang ulan nga bitbit ni Wilma, no? Nga dalon sa aton diri. So amo ning balantayan hindi ang hangin kundi ang ulan. That's why ang Negros today is under sa yellow rainfall warning. Yellow, no? Until tomorrow, Sabado nga adlaw buwas, yellow rainfall warning kita sa gihapon. As of 3 PM, ang bagyo nga Wilma ang yara na sa 180 kilometers east sang Borongan City sa may Eastern Samar kag may kabaskogon ini nga 45 kilometers per hour kag pangmadlos nga 55 kilometers per hour nagagiho ini westward
gagyo sa westward sa speed nga 10 kilometers per hour. Shadow kahinay sang movement sang bagyo, no? Pero bisan hinay siya na maintain niya sa gihapon ng iya sini nga kakusog. Pero sa Martes ginapaabot nga magagwa na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility, no? Tandaan nga ang weather report hindi dapat nga kahadlukan, dapat mahibaluan naton para makahimo kita sang preparasyon kay whether we like it or not, ina ang aton nga weather. Kagyari naman ang pagpabalo namon yung pang pag-good vibes sa inyo sining nga weekend. Isa ka popular nga lagawan kag kalan-an sa suba ang naguba bangod sang bagyo nga Tino. Pero gilayon nga nakabangon ang tag-iya para makapadayon. Gani nakapatukod siya sang restaurant sa Taka Spot matapos ang bagyo kag subong nagabangon na sila. Ini ang aton nga lagawan sa tripping diruming buwas at 8 a.m. Kag mga kabataan sa isa ka eskwelahan sa Bago City nga mga malnourished nakabenepisyo sa feeding program. Hindi na ni basta-basta nga feeding program. Ang feeding program sumugod subong nga December, tub-tub sa March. Every day may pa-feeding kada lunchtime. Inangaton nga naman nga saksiyan nga istorya sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable sa Sunday at 7 a.m. Shout out anay sa atong nga live viewers subong nga hapon si Ma'am Maricon Gamboa Hayashi. Good evening sa Roming Digicast. Happy weekend everyone. Si Jocelyn Lucero maayong hapon Digicast team. Happy weekend. Watching from Hong Kong. Si Chona Pagran maayong hapon Negros ilabinagid sa Digicast Negros staff. Watching from Kuwait si Ma'am. Si Jessery Garucho Hevero, maayong hapon sa Roming, always watching from Sarait, Himamaylan City. Please shout out sa akon mga upod diri sa balay nga always galantaw Digicast Negros. God bless everyone. Shout out sa mga upod ni Ma'am Jessery dira sa may Sarait sa Himamaylan City. No, kag siya Chona Evangelista Caredo. Good afternoon Digicast Negros watching from Singapore. Si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast kag sa Roming Subaldo watching from Pulupandan. Happy weekend kag God bless us all hambal ni Ma'am. Kag si Ma'am Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast Negros and Sir Roming, watching from Payao. Si Sally Villaflor Cañada, good PM Sir Roming, watching from Barangay Tangob, ang mapisan niya kagawad sang Tangob, Nagalantaw. Si Barbara Mijares, happy birthday ko no to Levi Trio, kag happy birthday Barbara, sang kagapon na lipatan naton mag-greet sa aton partner, si Barbara Mijares. Si Joe Art Mandagit Tones, good afternoon po, watching from Hinigaran, Negros Occidental. Halong kita tanan. Si Jeneline Raboy, good evening sir. Si Evelyn Penasas Tinero Salazar, watching from Barangay Ubay, Pulupandan. Si Janice Rivera Monteser, maayong hapon watching live Hacienda Galera, Barangay Nanunga, Hinigaran. Salamat gid. Salamat man sa imo ma'am. Kag si Helen Hilado Gaturian, good afternoon sa tanan. Si Vilma Villaspen, watching from Hong Kong. Kadamo kita bago nga mga suki. Aside from sukit everyday, damo naman nga mga bago nagsinulod. Kag ang bali Ma'am Maricon Gamboa Hayashi from Japan. Thank you Sir Roming and God bless. God bless sa tanan-tanan kag halong kita. Continue to monitor ang lakat sang bagyo nga Wilma kay kung may ihibalo kita makahimo kita sa mga preparasyon. Kagamuyan tong top 10 stories of the day. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.